Nagbusong ang asawa ko sa lain nga lalaki. Hello mga feel good DJs. Sa tuod lang, late ko na na-discover ang program ninyo. Pero may lang abi ako naga-Netflix, kag-YouTube. Salamat sa amigo ko nga, pero may nagapamati sa inyo. Gintag niya ako sa isa ninyo ka-episode. And while listening, nakarelate ako sa isa ninyo ka-story. So gusto ko man ipautuwas ang akon balatsyagon, paagi sa pagsulat sa inyo. I was thinking, siguro kanami sa feeling ang mabatian kong istorya ko sa radyo, nga wala sang may nakakilala sa akon. Itago niyo ako sa ngalan nga Kiko, kag ini ang akon. Secret file. Feeling ko, ara na ako sa prime of my life at this point. Ara na ako sa parte sang kabuhi ko nga dapat retirement na ang ginapanumdum ko. Ano kurso nga kuhaon sa mga bata, diin kami makabakal sang balay. Pero nagbag-o ang tanan few years ago. Kasal kami ni Mika. Mas bata siya sa akon. Actually, kadako usang amon age gap. Before, nakapinsar ako nga wala na sang may mapatol sa akon tungod may edad na ko eh. Kag sa pamatsyagan ko, nalipasan ako sang panahon. I met Mika when I was 30. That time, she was 18. 30 and 18? Imagine that. Lain ang tama ko sa iya. Normally, ang mga ex ko submissive, sunod-sunod sa gusto ko. Pero si Mika, lain siya. She was wild and young. Although, may pagka-anghel, because I felt like I was in heaven kung upod ko siya. Lain gid siya eh. Bisan ako, hindi ko kaya explain sa kaugalingon ko mismo. I even lied to her about my age. Oo, ginbuinan ko pang edad ko para lang manotis niya ko. Sino man masapak sa isa ka 30 years old nga mangilala sa isa ka 18 years old. So, ginbuinan kong edad ko to 24 years old. Pero to be honest, hindi man ko nahalata sa akon. I look young for my age. Mas bata ako kung natulukon kaysa aktual ko nga edad. So, those days, we were happy. Wala nang parents ko. Kag ako ang nagabulig sa family ko. Mika and I dated. Bisan diin ah. Sa Michael's lang. Sa Michael's lang na lugar. Sa tusok-tusok, sa fast food, sa restaurants kung maka-extra. And she was very happy. Bisan sa Michael's ko lang siya dalon, makita ko sa itsura niya ang kalipay. Basta updanay lang kami. Years passed, nag-improve ang kabuhi namon. And honestly, as we grow older, naghandom na ako. Naghandom ako nga magkaanak, nga magkabalay. Pero kada bring up ko sang plano ko kay Mika, daw nega ang response niya. Until nakatuon siya nga mangin maluho. Imbis balay, salakyan ang gusto niya. Imbis anak, freedom sang pagkadalagang gusto niya. Kagtungod, palangka kugid siya katama. Ginpabayan ko lang siya sa mga gusto niya. Time passed. Ginhatag ko ang tanan nga gusto niya. Kwarta, alahas, kagung ano-ano pa. After 8 years of being together, hinali lang nangin mabugnaw ang iya nga pagpalangga sa akon. Ang dati nga enjoyment namon, gulpi lang nangin chore na. I mean, ang mga bagay bala nga gina-enjoy namon pareho. Daw wala na. Then one day, she asked me, nga basi pwede ko no nga magbulagay anay kami. Kay kinahanglan niya ko no sang time. Honestly, nakibot ko. Kinahanglan niya sang time? But then, may salig ako sa iya. Balaan ko nga wala siya sang iban.
Sa pinsar ko, base na burnout lang siya sa trabaho, so I agreed. Nagligad ang mga oras, adlaw, semana, grabe ng pagbag-o niya. Ako nga dati, priority niya, nangin side thought or second thought na lang. Nangin curious ako for the very first time. Ginhilabtan kong account niya sa Facebook. Lain ang panagupnop ko eh. Kag dito ko nabalaan. My third party galing. I don't want to believe it. Siguro tungod hindi ko gusto magpati. Hindi ko gusto magpati tungod palangga akong tao nga ni. So with enough courage, I ask her. Ginpamangkot ko siya sa na-discover ko. Kag sa tubang ko mismo, ginhambalan niya ko. Nga, hindi niya na ko palangga. Kag may iba na siya. Hindi niya kuno kaya bayaan ang lalaki nga hindi. Nadula na kuno ng luyag niya ang gana niya sa amon nga relasyon. Ay grabe. Sa pagkasakit. Diyos ko. Sa asawa mo mismo naghalin ang mga tinaga nga ato. Pero ang nahimo ko, wala na eh. Amo na ng feeling niya eh. Pero ara gihapon ang pagpalangga ko sa iya. Up until this day. We still go out. Oo, gagita ay kami gihapon. As friends. Yes, mga DJs. Nagagwa man kami gihapon, nagakita ay, pero as friends na lang. Pero ara man gihapon ang pag-asa. Nga base may magbag-o. I show her my best side. Kay basi palang magbalik ang feelings niya para sa akon. Basi palang magbalik ang dati nga pagpalangga niya sa akon. Then nag-abot ang adlaw. Nga wala na siya masyado nagapakikita sa akon. Block na ako sa Facebook. And by asking our friends, nabalaan ko nga manugbata na siya. That moment nga nabalaan ko nga manugbata na siya, I called her. And she confirmed. Nga tuod gid man ang nasagap ko nga balita. To make the long story short, ari man siya gihapon sa tagipusoon ko. Waiting nga one day mangin okay. Pero, hasta diri na lang siguro. Wishing and thinking base magbago ang tanan. Kag mag-okay ang tanan. Imagine, nagbusong ang asawa ko sa lain nga lalaki. And now, here I am in my mid-40s, single but technically married. Siguro, hindi na ako magsulod sa bagong relasyon. Nakaapoy na ako magpalangga. Daw kabudlay mag-reset sang tanan. Ginatinguan ko man nga kayuho ng kaugalingon ko. I-focus na lang anay sa pamilya ang atensyon ko. Siguro kung pamangkuton niyo ko, kung may tsansa lang, I still want Mika and I to be together again. Siguro, if we have to replay it all over again, I am willing to start all over again. Call me tanga, hangag, martir. Amo ko ni. Nagpalangga lang. Hasta diri na lang ako, mga DJs. Madamong salamat. Sa liwat, ini si Kiko, kag ini ang akon, Secret 5.